Bayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Isla Sang Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarama kay malantaw sa kay ka Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Fully vaccinated individuals nga magasulod sa Negros Occidental, hindi na kinahanglan ng RT-PCR test result. 58 tanan ka mga persona nagpositibo sa COVID-19 sa gipatigayon nga mass testing. Sa Bacolod, duha pilasod matapos matumbahan sa puno sang kahoy. Extension sa COMELEC registration ginsugura na. Kag sa good vibes, negosyo nga pagbaid ginpasa-pasa na sa mga henerasyon. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, habagat nga ginpakusog sang bagyo ang padayon nga magadala sang pag-ulan sa probinsya sang Negros Occidental. Padayon ang pag-inulan sa Negros Occidental dala sang hangin habagat nga ginpakusog man sang Bagyo Maring nga yara karon sa sulod sang Philippine Area of Responsibility. Sa latest nga weather bulletin sang Pag-asa, si Bagyo Maring ang yara sa 350 kilometers east sang Apari, Cagayan. Ini ang may maximum sustained winds nga 85 kilometers per hour. Kag pagmadlos nga 105 kilometers per hour. Suno sa Pag-asa, ang bagyo ang concentrated sa southern Luzon kag monsoon rains amo ang nagadala sang pag-ulan sa Visayas. Sa Miyerkules gina-forecast nga magwa sa par si Bagyo Maring. Sa number 9, driver kag iya sini nga helper nag-agom sang minor injuries matapos matumbahan sang puno sang eucalyptus ang ila sini nga mini container van. Sunod sa kay Major Ruel Culanag ang pamuno sang Traffic Management Unit kag Bacolod Traffic Authority Office, mga alas 7 kay nasang aga sa natabo ang insidente sa dalan Magsaysay sa Bacolod. Ang driver kag ang helper ang yara sa sulod sang ilang container van bangod sila ang nagapangkarga sang manok nga ila iga-distribute. Temporaryo naman kontemporaryo nila nga ginsira ang among dalan kag divert ang traffic. Giliw naman nga nagpatigayon sa clearing operation ng City Disaster Risk Reduction and Management Officer sa among lugar. Mga 7 ko no, nag-parking na sila kay makarga sila ng manok. Oo. Kay ga-distribute na sila sa manok. So inaali lang ara sila sa sulod ng ilang container sa van nila. Kay may freezer na sulod ang salakyan. Ay ilang na ban, so may batihan sila nga nagdaragasa, so natumba ang kahoy, ara sila sa sulod sang kwan, so luckily nga wala sila mapatalan kaya ang natumbahan lang ang partially sang likod sang ban. Sa number 8, cleanliness policy ang ginpahanumdum ni Chief PNP Guillermo Eleazar sa iyang pagbisita sa Bacolod kag Negros Occidental. Nagbisita sa Negros Occidental sa weekend si PNP Chief Police General Guillermo Eleazar bilang kabahin sa iya 5-day command visit tour sa Western Visayas. Una nga nagpadulong si Eleazar sang Sabado sa Negros Occidental Police Provincial Office kag sang kahapon naman siya ang nagbisita sa Bacolod City Police Office. Sa iya duha ka adlaw nga pag-atubang sa mga pulis sa probinsya kag sa Bacolod, iya ginpahanumdum sa kapulisan ang cleanliness policy sang PNP. Ginpahayag ni Eleazar nga dapat ipabilin ang katinlo sa mga police station kung sa diin makita ang disiplina sa mga pulis. Iya man gincommend ang mga police station 1 sa Bacolod kag ang Talisay PNP nga iya gin-surprise inspect bangod sang katinlo sang police stations. Kabahin man sa cleanliness policy suno kay Eleazar, amo ang cleaning of ranks sa hanay sang PNP kasubong ang pagpaninlo man sang kapulisan sa komunidad pagi sa mga anti-criminality campaign. Kabahin man sa pagbisita ni Eleazar, amo ang paghatag pasidungog sa mga outstanding police kasubong man sang pag-unveil sa nagkalain-lain nga proyekto sang NOCPO kag BCPO. Sa number 7,
Isa ka empleyado sa Kapitolyo Probinsyal ang nagtaliwan bangod sa komplikasyon tugas ng COVID-19. Sunod kay Provincial Administrator Refrando Diaz, kahapon nagtaliwan ng empleyado sa idalom sa Provincial Treasurer's Office, samtang ini ang na-admit sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Madugay man nga na-admit sa ospital sa Cadiz City ang natungdan nga empleyada, kadablag pa na-assign bilang cashier sa District Hospital sa Himamaylan. Natala na kuntani nga ipaidalom ini sa dialysis. Nagabuylog ang probinsya sa kasubo sang pamilya sa nagtaliwan nga empleyado. Samtang padayon ang recovery sang mga medtech ag nurse sang probinsya nga nagpositibo sa COVID-19. Sunod sa kay Attorney Diaz, majutay lamang ang severe cases sa mga apektado nga empleyado. Balik naman trabaho karon si Dr. Ernel Tumimbang, nga damlag pa nagpositibo man sa COVID-19. Just yesterday, I was informed, no, and we sent out our sympathy sa aton nga pamilya sang aton nga empleyada who passed away. Kay we hope that we could have done more, no, to save her. No. Pila edad niya, attorney? Oh, ay pa ni siya ko namang 50s, no, but medyo may problems man siya, I think, with sugar level. Sa number 6, 3 patay, 3 pilason sa separado nga mga aksidente sa Binalbagan, kag Sipalay. Patay ang driver sa motorsiklo nga si Norberto Ramos, pati na ang iya angkas nga si Cesar Neil Ando matapos maaksidenteng ila ginadala nga motorsiklo sa Biyernes sa highway sa bahin sa barangay San Vicente sa Binalbagan. Sunod sa pulis, posible madasig ang pagpadalagan sa motor kag wala nila matalupangdan ang hump sa dalan nga nagatabo sang main road kag taytay gani sila ang naalang-alang kag natumba kabangdanan sang ila kamatayon. Samtang patay man ang driver sa motorsiklo nga si Gilbans Labrador matapos makabunggo sa isa man ka motor sang Sabado sa highway sa syudad sang Sipalay. Sa investigasyon sang Sipalay PNP, naglabog sa pihak nga lane ang motor ni Labrador samtang nagaliko sa kurbada nga bahin sang amo nga dalan nga iya nabungguan ang sugata nga motor. Pilaso naman ang angkas ni Labrador pati na ang duha ka sakay sa iya nabungguan nga motorsiklo. Ini si Attorney Mark Mayo. On behalf ni Mr. Ian Los ng Grace Pharmacy, gina-congratulate gid naton ang DigiCast Negros for celebrating its first year anniversary. Kag timing man nga ang aton Grace Pharmacy is also celebrating its 50th anniversary. Sa liwat, gina-congratulate gid naton ang DigiCast Negros kag ginapasalamatan sa ila serbisyo nga ginahatag paagi sa pagdulong sang madasig, masaligan kag intsakto nga impormasyon, especially nga ari kita subong sa tunga sang pandemya. Sa number 5, Presidential bet kag Manila Mayor Isko Moreno gintipunan sa mga fans na nabisita sa Manukan Country sa Bacolod sang Sabado. Ginsugata sa mga nagasinggitan nga mga fans si Francisco Isko Moreno Dumagoso sang siya naghapit sa Manukan Country sa Bacolod sang Sabado. Sa video nga ginpost sa sining nga Facebook page, makita ang mga kababayan-an nga nagapapicture sa alkalde sang Manila City. Suno sa source ng DigiCast Negros, naghapit si Moreno sa Bacolod, Cebu kag Angeles City sang Sabado sakay sa ginhulam nga private plane. May mga ginmeeting siya nga mga persona sa Negros kag isa diri katapos ang pamilya Yanson suno sa source. Sa number 4, isa ka Planters Association kag duha ka mga kooperatiba ang nag-anunsyo sang ilang nga suporta sa pagpapili bilang presidente ni Vice President Leni Robredo. Ang mga katapos sang VicMico Planters Association, VicMico Planters Multipurpose Cooperative kag ang VMC Farmers Multipurpose Cooperative ang nag-endorso sa kay Robredo sa ilang ginpagwa nga press statement sang Domingo. Para sa ila, may leadership, authority, service, love kag will ang Vice Presidente. Ang mga pamatasan nga kinahanglan para sa konsepto sa servant leadership. Mabudlay kuno ang servant leadership pero posible nga matabo kun ini nga klase sang pagpangabuhi ang piliun sang isa ka persona.
Ila ginsili nga si Robredo ang isa ka servant leader gani ila siya nga gina-endorso bilang presidente. Samtang may 25 ka mga youth organizations sa Negros ang nagpagwa man sang statement bilang pagsuporta kay Robredo. Sa number 3, liliwat na naman yung insuguran ang Comelec registration sa Bacolod kay inasang aga. Madamo sa gihapon sa nagapila pero mas may sistema na. Malawig sa gihapon ang pilahay sa Comelec registration sa Bacolod na gipatigayon sa SM City, Bacolod. Sunod sa kay Attorney Catherine Trino Canya, elections officers ng Comelec Bacolod, well-coordinated sa nagkanilaing nga mga ahensya sa gobyerno ang liwat niya pagbukas ng voters registration kay inasang aga. 300 lang ang sarang nila nga ma-accommodate humalila sa 8 sang aga tubtubla 5 sang hapon. 3 ka adlaw ang Comelec Bacolod sa SM pero sa Badason nga inadlaw patigoyonon ini sa Ayala Malls Capital Central kag sa Robinsons Place Bacolod. May natala na man nga registration sa BJMP facility o galing gina-finalize pa. Sa ulihi nga 5 ka adlaw sang registration patigoyonon naman ini sa Coliseum sa University of St. Lasal Bacolod kung magpasagot na ang tagdumalahan sa USLS. Sunod sa kay Kanya, ang nagatugas ang delay sa pila mo sa gihapon ang kulang nga mga requirements sa mga nagaparehistro. Kani nagapangabay siya sa mga nagaplano nga magparehistro nga kumplituhon anay ang requirements. Ang listahan sa mga kinahanglanon nga dalon ang yara sa Comelec website. Ang problema talanggit bala as usual nga do kabalik-balik sulit-sulit langgit ang requirements naton sa aton nga mga nagaparehistro. Kaya wala dala nga ID, wala photocopy sang ID. So wala sa mga birth certificate. So ara sila sa una sa pila. So kung ara ka una sa pila, hindi kami makasugod kaya tungod nga kulang ang requirements. So, Sa number 2, padayon sa karon ang pagpatigayon sang rapid antigen testing sa mga close contacts na nagpositibo sa COVID-19. Sang Sabado ginsugdan ang pagpatigayon sang rapid antigen test sa 599 nga ginpaidalom sa rapid antigen test o kun RAT. 56 ang nagpositibo o kun 9.35%. Sunod kay Provincial Administrator Fernando Diaz, ini ang mataas na. Dugang sila sa mga nagpositibo damlag pa nga ginpaidalom sa RT-PCR test. Sunod kay Provincial Consultant Albi Benitez, gikan sa 12 ka mga banwa kag syudad nga ginsakop sa among nga testing. Plano karon nga iga-expand ini sa bilog nga probinsya. Tuyo sang among nga tikang nga mas mapadasig ang paglocate sa mga nagpositibo sa virus agud tumalikawan ang paglapta pagid sa COVID-19. Sunod kay Diaz, 75% sa mga positive cases sa Negros Occidental ang gikan sa damlag pa na pulo ka mga LGU nga gin-prioritize sa among nga testing. Ang mga nagnegatibo sa among nga antigen testing nga mayara sang sintoma o kun high risk ang dapat nga mag-isolate. Kag ipaidalom sa RT-PCR test, ang mga nagpositibo naman ang ginakabig na nga positive cases kag madeklarar nga hilway na sa COVID-19 kung mapatud na sa mga resulta sa ilang nga RT-PCR test matapos ang pila ka adlaw nga isolation. Ang negative, i-assess pa na. Kaya kung may symptoms sila, i-PCR pa na sila. Kung high risk sila, i-PCR magyapon. Ang insaktong protocol, isolate kit sila until ma-prove na gin nga negative. Right after, kay technically, ara na sila sa program sa RT-PCR. Hindi naman na pag-islan. Ang antigen testing is an additional testing solution para mas madasig na ito makita ang positive. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Mas nangin mahapon sa karon ang pagsunod sa probinsya sa Negros Occidental sa mga fully vaccinated individuals. Santo sa National Protocol, sunod sa kay Provincial Administrator Fernando Diaz, ang mga fully vaccinated individuals nga mayara sang verifiable nga vaccination card ang hindi na kinahanglan nga magpakita sang ilang nga negative RT-PCR test sa pagsunod sa Negros Occidental. Sa ilang nga pag-process sang SPAS, sunod sa kay Diaz, iga-present na lamang sa mga nagabiyahe ang vaccination card nga gikan sa MIS sa probinsya.
o kung na-issue sang DICT. Importante man nga mapatod nga authentic ang vaccination card. Nagsugod ini sang Oktubre 1 sunod sa kay Diaz. Wala labot nga mangin mahapos ini. Mabuligan man ang mga fully vaccinated individuals nga mas makamenos sa gasto. Ilabi na nga mahal ang bilis ng RT-PCR test. Sa karon, padayon ang uploading sa portal sa mga vaccination cards sa mga ginabakunahan sa probinsya sunod sa kay Diaz. Mga vaccinated really deserves to have more freedom in terms of travel or in terms of movement because they're the least threat sa aton nga healthcare system, no? Ang aton nga vaccinated nga mga kauturan did that to protect themselves and also to protect their fellow Negrenses, no? There's no other way to move forward safely except nga makapabakuna ang kalabanan or if not tanan sa aton nga mga kauturan. Sa Good Vibes, mga manugbaid ini ang tawag sa mga nagapangbaid sang Liper Kagunting sa downtown Bacolod. Isa sa mga kilala nga manugbaid na paambit na ang amungasahi isang negosyo sa iya mga kabataan. May report si Romeo Subaldo. Kung nakaagi kalibot sa downtown sa Bacolod, nalabihan mo na ining mga manugbaid sa higad sang sidewalk. Sa tuanay, do may mga bike pa ini sila nga ginagamit sa baid pero subong mano-mano na lang kay hindi na pwede sa sidewalk. Isa sa mga kilala nga manugbaid sa Bacolod si Kaloy Verdad, 40 na siya katuig nga nagabaid sa may Araneta Street. Kilala na siya sa mga manicurista kag barbero, ang mga masami niya nga mga kliyente. Nakuha niya pa sa iya amay ang iya abilidad sa pagbaid kag ini ang iyanangin pala nga buhian kung malinsang 20 anyos pa lang siya. Kung hindi ka lang masiraw, makabinta ka mga 200, okay naman na, makabakal ka na bugas, makabakal na sudan. Nung sa baid-baid, dire mo na pa kuwan ka pataan mo. Mga bata ko na pa eskwela ko, tatlo sila. Napatapos mo na. Kala niya yung mula na tamad mag-eskwela. Napataposan eh. Tamad na sila mag-eskwela. May gano'n na sila. Kaya upod yung man nila main. Mabata mo rin na? Ang duwa niyo. Ang duha niya ka mga kabataan, may pwesto naman sa downtown kag nagabaid man. May 3-5 ka minutos ang bairay sang Niper para magtalom, depende sa klase. Pagkatapos baid, sa iya naman mismo tudlo ginatesting kung talom na. Naganipis na ang panit sa iya nga tudlo, kay sige niya man ka-testingan. Talom na nasam. Pag nang kaboto sang tingan na yun. Sige mo po, mag-gano'n. Ano nangyagi na no? Muna nangagi yun. 20 pesos ang bayad sa baid. Sa tuanay, maka 500 pesos siya sa isa ka adlaw pero sa pagsugod sa pandemic, apektado man sila. Lunes nga adlaw pero wala sang tao ang sidewalk sa downtown. Manuglas 12 na sang udto pero 50 pesos pa lang iya nga benta. Ang tao, subong jutay, tanawin mo lang dalan, pwede ka kadalagan-dalagan. Pwede ka kadalagan-dalagan. Subong hindi na ka subong ko na taon mo, sila lang kami ng tao na kapag jutay lang. Dugay-dugay, may nag-abot nga customer sa iya nga anak. Pati mga manikurista gikan sa mga sudad kag banwa sa sa Bacolod, nagakadto pa sa iya kag nagapabaid. Sang una, napulo sila ka mga original nga mga manugbaid nga nagaraya sa downtown Subong. 3 na lang sila nabilin kay ang iban napatay na. Mentras kuno may manikurista, mayara gid sang manugbaid. Mintas may manikurista, may manugbait mo. Kung wala naman ni Krista, wala naman manugbait. Hindi, ang manikurista, gadamo, gadamo. Kaya ang pinakapos nga kitaan, manicure. Pinakapos din. Pila na ka mga henerasyon ang naglabay sa iya kag nagapabilin siya sa gihapon sa downtown. 60 anyos na siya, luyag niya magpahuway kay makasalang naman ang iya nga mga kabataan. Kung si Kaloy lang pahambalon, nabaid na siya sang eksperyensya kag ini ang nanginyabi kung nga tubtub subong nagapabilin siya sa gihapon sa sininga negosyo. Ibla Barb sa una, do bike na kinasakyan nila. Nga kay grab na, di ba? Grab. Bawal ako subong na sa sidewalk kay occupy sa space. So Ay, balik sila okay. sa mano-mano. So ang pwede lagi nila mabaid is gunting na nakagniper, hindi na pwede mga kutsilyo dalago ay wala na ang hindi na allowed sa sidewalk. Pero Ming ha, sa Amuniga, makaganar sila sa So gihapon. Barb, normally tayo kung sang before the pandemic, maka 600 pesos a day ba sinabla? Grabe nga ba iranay. Pero more than sa minimum wage na ha, kung 600. Oo, nakuha na ng 600.
Subong maka 100, 200 pesos, maka 200 siya sa isa kada, makapauli na siya. Nagdubo. Tuman nga. Tungod sa pandemic, apektado man sila. Pero bato lang ko no ah. Kaaga mo yan itong mga balita sa Negros, subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.